Sa Good Vibes, may moderno nga mga traffic lights nga gin-install sa Bacolod City. May push button para sa mga pedestrian. Kag ma-detect sang radar sini kung bala madamo pa o kung wala nasang salakyan sa dalan. May report si Romeo Subaldo. Sa may area sa Tacualing Road kag sa Kapitolyo Provincial sa Bacolod una nga ginpang-install ang mga modern nga traffic lights. Nagtrending sa social media ang ini nga mga traffic lights kay man may push button para sa pedestrian. Tumukon mo ang ini nga button kung uyag mo nga magtabok. Sunod sa kay officer in charge sa City Engineer's Office nga si Engineer Loben Ceballos, hindi man galayon nga ipastop ang lakat sa traffic kung may magtumok sa button. Segundos ang walaton sa pedestrian kag pwede na siya makatabok. Pag pindot ya, pila pa na ka seconds kag mag-change. Hindi nga siling pagpindot ya, ma-stop gulpi ang traffic para makatabo kay karon. Kung ang pangana siya, pinduton karon hindi na nakalakat ang traffic. So pila na siya ka second. Isa pagid sa mga bago nga features sa sining nga traffic light amo nga sarang sini ma-detect sang radar sa traffic light kung wala na sa salakyan nga matabok sa isa ka kalye. Ma-detect niya man kung madamo pa sa mga salakyan nga magatabok sa dalan. Hindi pareho sa traffic light sa karon nga nakaprogram na ang timer sang kada traffic light. Makita sang radar, may detect ya kung pila da ka vehicles ang queue. So automatic mabala niya kung pila ang time. Siya ang determine na sang time kung ano ka lalawig kada yan. Kung tamang vehicle sa mga priority? Depende, may program na siya. Okay. So naka-input na datanan. So all of this ma-detect ya sa detection niya is through radar. Wala pa ini nag-ooperate kay wala pa ma-turn over sa syudad. Nagakinahanglan pa ini nga matakdan sa supply sa kuryente. Sunod pa kay Ceballos, gikan sa Belgium ang ini nga mga traffic lights kag ini ang klase sang traffic lights nga ginagamit sa Estados Unidos. May mga nagakwestiyon naman nga mga netizens kung bala mangin epektibo ini sa Bacolod kay man may mga wala gani nagagamit sa pedestrian lane sa pagtabok, may mga salakyan nga nagapondo mismo sa pedestrian lane kag may mga wala nakahibalo nga ang ginatawag nga pedestrian tawo gali. Pero sunod sa kay Ceballos, sa panugod kinahanglan anay nga i-assist ang mga pedestrian para mahangpan nila kung paano ini gamiton. May anong pagid ka mga areas nga butangan man sa sining nga klase sang traffic light sa Bacolod City.